Ga palawig-lawig patas ang intro nga late na gali kita. Yadayan nga ngaton nga paghatag sa aton nga pagpanamyaw sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka kabaranggayan sa siyudad sang Rojas. Kag subong man sa 71 ka mga parokya kag mga mission station sa aton mga parochial schools, mga eskwelahan o kon establishmento nga ginapanagyahan sang Arkidiocese sang Capiz. Of course, Colegio de la Purísima Concepcion, St. Joseph Senior High School, kag sa aton nga mga parokya, mga mission station sa Kabanwahanan, sa Kabukiran, sa Kadagatan, sa Kaumahan o kon sa Kalalawran, mayad-ayad nga agagid sa aton tanan. Welcome sa Tuesday edition sa aton nga programa, Simbahan nga Nagapanglakaton. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas, ang ginapangunahan sa aton overall chairman, the Most Reverend Victor Bebendico. Sa aton nga partner technical sumong aga alaga da Ming Wego, ang aton nga assistant technical partner way pa late. Di na si alaga na Marie Sakuragi Karaoke Ledesmaman. Good morning kag mayong aga, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa aton nga mga maukod nga tagpalamati sa TATC, mga public markets na ton diri sa probinsya sang Capiz, mga talipapa sa Bugos nga Rojas City, kag of course sa Bugos nga probinsya bisan diin lang may talipapa. Convenient na tani ang pagbakal galing nga reklamo ng gabayad sa pangko o kon sa pesto. It's unfair. Mga kalagad ka mga ka-best friends, grabe nga mga issues sa aton mga ginapangatubang sa adlaw-adlaw, no? Batian naton sa mga radyo, kita naton sa telebisyon, sa social media platforms na to na nari-sari nga pag-ilinaway. Muontan lang ko no si Senator Lito Lapid nga ton nga Senate President. Pamangkot sa ni Senator Cayetano do hindi man magsabat si Supremo ba? Ay siya, siyam na ta, ikapulo ka. Gamay na lang, 3 na itong kinanglan, makudita naman ta. Doon kinampangan nila tano, doon kinahimo nila kitang GAGO, siguro sila manimuo na to nga mo sina. Ang balgani nila, no, kung maguluwan, may kasuhan lang may mapriso lang. Sadya gani mo. Bisan diri sa aton sa probinsya sang Capiz, ginaukay man mga programa kag pila to 1.1 billion. Ti damo ni dayon mangin kuan man kun hindi hudas. Do si Poncio Pilato mantas ni manghugas ta sang kamot ta. May gapang hugas na gani halata nyo. Ay, kasadyahon mo na gani ang bal naton, di kita dapat mangin parte sang bulok nga sistema para makahambal man tabla tadlong kag tarong. O galing kon ga balabag sa tutudlan mo inog hambal mo, ti ispyo ka na lang kay man. Sige mo man pinangayo, pabor. Yadayan nga aga sa aton mga tagpalamati nga mga nagabiyahe subong sa mga public transport o kon private man nagaupod sa aton sa pagpangalagad. Kag nagaupod sa aton sa programa Simbahan nga Nagapanglakaton sa 88.1 Spirit FM, ang official radio station sa Archdiocese of Capiz. Kapamahaw na kamo kung nagapreparar sang panyaga, kapanumdom pa kamo sa inyo nga palanyagahon, ti kumanindahan kamo ti dira sa TATC. Luoy mo da kung kaisang aton nga mga kauturan nga wala naging kamo gasulod sa lipunan.
Barato bala, tama kalayo sa diferensya. Sa Panay Public Market, kay Ama da kag kay Nay Maria. Good morning. Sa Barangay Lumboy, dati ang kalampay tabi, way giniga sakaw. Pabati-bati mo lang na padala nyo lang kay Saldi. Eh, nagakamang mo ng kalampay sa ulo niya. Antes kita magsugod ng congratulations sa aton nga mga abyan sa Caritas Philippines. 3 lang ako nabalaan nga nakapasar, pero siguro may iban pang sa iban nga mga archdioceses, akong dioceses nga nagkuha man sa nga ano tawag sila, licensure examination man ini sa social work. So registered social worker. Congratulations to Miss Annalyn de los Reyes Holian, kay Miss Sweet Rancho, and of course kay Linda Noche. Dali na lang ni si Lagad Apple Queen Labrador, galing kay nagpahuwayan ay na kuan na buyo sa paghigugma. Nagpahuwayan na isa ka semester. Magluwas sa wala yung nagbayad sa tuition. Nabuyo sa paghigugma. Ahay. Nadali tanang bulatyagon niya kay Italiano. Ngasawa ka na ni. Bayan mo nas nanay kag stuto ni. Lagad Apple Queen Labrador. Balik sa pag-eskwela. Mga estudyante ni sang ASI. Asian Social Institute. Grabe ba? Social. Dugangan pagid sang isa nga may MSSD na diriho. Lagad may Durias. Subong naga-doktoral sa mga PhD. Pagid so MSSD, PhD. Gaplano pa ni siya lagad ming mag-abogada. Sir Christoph Ray Carillo, good morning. Lang da, anong mga klase to sang mga training sa TESDA? Pakuhaon tanin sa lagad may para may MSSD, may PhD, may NC2. Amunin siguro para na maglawig ngalan niya bala. Morning da sa MTBS, kag sa Chef Secret sa Banwa sa siyudad sang Pasig. Kamo pelilo kamo ti paglapaw nos Bulangan antes da sang sa Blogon Pasig sa may talipapa ara da ang Chef Secrets ang ila da nga mayordoma nagapanglapsi sa lagad Marajin Lorin Balgos na ospital kagalidayo ay kay Dagoluhambal tanang imbisitahan ka namon. Simple man lang kung magbisita paagi sa Sining Santos nga pagbadli siya labing dako nga kaluoy. Wala ka gid yan nagsugid-sugid. Ahay. Daw ginakalimtan mo na kami. Wala kaya namon ginakalimtan Mga kauturan, mga kalagad kag mga ka-best friends, nakita naton sa mga balita sa national level, diri sa aton sa regional level kag sa probinsya. May mga plano for simultaneous rally against corruption nga pagahiwaton sa Domingo nga adlaw September 21, 2025. Sa nagligad nga Biyernes, may Black Friday nga ginpatigayon ting mga estudyante sang UP, no? Nagwa sa ila classroom, naka-black, nagpanindugan, nagalakatos dalan. Nagasinggitan parte sa korupsyon. Nagakanto sa mga infrastructure projects which is okay man tani, no? Kung ginaobra ka ginapatigayon sang maayo, ang problema lang may ara nga hawsyaw, ano ganitong isa ka kontraktor to, wawaw, ti mawawaw gid kita. Ginlimitahan ako ni ginibana ng budget sa health, sa education, ginbutang to sa infra, problema na may hawsyaw na may ghost pa. This is where your taxes go. Then pa deny ka pa.
tong district engineer to sa Bulacan kag iyang asistante do hindi na sila magkasugot nga duwa. Nagkasinos la ko no, tising nga hindi man niya akong kwarta kay boss ni kwarta. Sabat ni boss niya, tingaman natagya kwarta ko si mo. Nami ka rin no, kung 70,000 ni mo bulan, makabakal ka Lamborghini. Ano pa to isaya ka slakyan man, duwa to ka sports car. Ako, ang amon nga slakyan di sa Spirit FM mo, may payong man. Galing kay payong nga iya pagani ni isang kwan mo. Payong pablan ni isang kubuta mo. Kung si Michael B pa, iyayaging bakalya, payong, paaman lang to yung salakyan. Pang good vibes man to kay Bitoy, gindali nyo naman niya si Bitoy. Damo, maganig obra sa mga memes pro si Bitoy, gidayin nyo. Lingaw-lingaw lang na yan kay Michael B para makakulukad lang. Nakukuha niya no, kukuha niya kag. Baka lang saya payong, tibay paaman nga salakyan. Di makalagad ka mga ka-best friends na mo ning aton yung experience. Bisan diri sa aton sa Rojas City, sa probinsya sang Capiz, di ba baha man. Basta mulan gani, grabe man ang bagana sang tubig sa mga portions, no? Nga mga manubo-nubo kag mga portions nga hawsyaw man siguro piki man o kun wawaw man ang ang aton nga mga drainage system. Pero dako nga parte ang aton nga mga basura. Pero hindi nga mga bagay, hindi dapat nga ang basulon ng natong kisa kung tagaan sa atensyon ti ang gobyerno. Halimbawa diri sa Roa City, si Mayor Ronnie, kung City Hall lang perming balbalon mo da. Pero ang pabangkot, dirati ang ginahimo mo, basing na paanod mo man basura mo. Pero proper urban planning kag proper nga pag-execute sang mga plano kag tama nga pag-obra sa sining mga bagay-bagay nga ini, sining mga programa agud nga hindi man kadugon kwarta ta. Diyan ang mga project subong nga mga wala na din natapos sa aton kadamo kag on dira sa may stadium ano na da. Aton ospital sa Lanot at sa subong wala gyapon matapos. Ang diri sa may pueblo, may ambot ko na umpisahan to sa una tong convention center to. Ano na tsuras to? Ang namin lang nga talanawon sumong sa pueblo ho, ang Kapitol. Do private nga contractors na gobra do, hindi na projects ang DPWH. Pag obra sina sang nagalatag sa lasang pundasyon do kadagi ko da masanag-sanag pas tumata ko kumod-kumod ko kay daw kadugay. Sang naplastar ang pundasyon mga haligi ay sus kada sigdasig na dayon. Hopefully aray na sa timeline sang aton nga sa programa sang ilang pag-obra. O daw gwapo na. So bugal-bugal man na ang nag-obras na da ang hindi ta sigurado kung BCBI nag-obras na kado sila gid man siguro. Of course with the provincial government under the leadership of Governor Otto Castro. Ano pa iban nga projects ang provincial government ibisitahin niyo ba? Subong kaguluwa sa mga Facebook accounts na to. Damo na damo nagakanto sa kilid sang suba, kag picturean, kag videohon ang flood control project o river control. Ang tulay to sa Intungkan, to gid pabangkot ko gid nagabaligya ice cream nga taga Intungkan nga gimbaklan ko ice cream sang Domingo nagagi to sa balay. Kundi nampi naman ang dira man gali sa may highway nang sabay gasolinahan da sa nang may swimming pool dang area no ganina nga ang sa may coffee spot balang building da dira gali nga tulay na Manila. So ang design ang gina-question nila sa DPWH ambot nga man namo ng design. Amo man na din sa panay sa may Petron nga gasolinahan.
Nang may ara bala daw ang tawag ni nila box culvert ni siya. May ara nga kuan sa dalom, may siminto siya sa dalom. So karon tapos ang iba na daw may ara pagid sa tunga. So daw double barrel guwa niya. Tiambal ko ganito sa bisan na batian ko ng mga report sa isa ka radio station. I think we give credit to Brigada, I think, no? Pa-interview nila sa kapitan. Tingin na ba, so lang mga dagot-dot mo na nga tabon ko no, nagabara tungod sa design. But the question is, din gahalin ang dagot-dot. Mga kagingking, to din gahalin kagingking. Tialin to sa babababaw kundi ito may kawayanan kag kabutungan. Hay nga maulay na himos nyo kagingking. Nga manginabayaan nyo lang da. Mga basura. Tinga man basulon ta nag-design ko na muna ang di bala? Sa tagsa-tagsa may bahin sa problema. Hindi nga we just point our fingers. Wala namang nambal nga libre sini ang nag-obra sa proyekto kundi PWH so nagambal nga libre ni sila kag hindi nila ni sala o kon wala diferensya ang ila design. And they have to check man kung inabala nga design, nagakabagay, nagakaangay sa sinang klase sang struktura. National Highway mo na, timbugat mo na galagi. Di karon basulon ta kay nagabaha dayon, kadugon mo na gabalik tanom utan da. Na isa na lapad-lapad na sa una ang mga tanom niya kung hindi perming na namin di marguso mo. Ay karon kung dagot-dot ang problema, timang kuton taman anay, di gahalin ang dagot-dot, di gahalin ang basura nga nagabara. Sa amon to sa may sapa to sa amon basta umulan gani, kandi siyempre gabaganas ang tubig, limpyo din ang sapa. Pagkasunod nga adlaw daw, bye-bye na to sa aton lagadming mo. Dapat ng balon mo si kapitana to, butang to lifeguard, damot og pligo. Ila to nga bulubatangan sang sandbag ang sandbag para mapunong-punong nila nga magdalom-dalom. Damot to ka pala ligo. Nagliga daw, pilatok tricycle kami mga motor ka parking to, daw liga ng tatuguro dulce kag chichiriasay. Rosling ko lang along kamo na yung kisa upo dyan da paligo may galutaw mang diaper. Ganun mga kalagad ka mga ka-best friends. Kita diri sa Spirit FM kag kita sa simbahan nagapahanumdum. Hindi lamang nga nagatira kita o kon gina-call out na ton ng atensyon sang mga kurakot na ton nga mga lagad sa gobyerno. Ang iban damo pa deny, hindi ka mo kilalahay, luyuhay ka mo to tanaw basketball, pinati lang mo, onyo man kami nga langka man. So lungalong ka mo sa deny, damo niya video kag pictures. Isa to, hindi mas lang kuno kilalahay, sa panagpakilala sa isa ka event, kuan man to kuno. Formal event to kuno, official event, official function. Grabe ka lulot sa pagpakilala mo, mambal ka. Hindi ka mo kilalahay, te ang ending. Ginambal siyang may ara gid siya parte, ginadulong pa sa ila balay. Damo ni gorilla kwarta, no? May chismis man ang mag-asawa to nga kontraktor, di dako kuno nga kwarto nga parte sila balay. Kwarta ko nung unon. Padala tato guro siya lagad ben ay kito permi lang ka post nyo la kwarta. Ang panomdom sa aton sa katong mga pilalangga ng Arsobispo sang Pilipinas, the Catholic Bishops Conference of the Philippines, magpanindugan kita batok sa korupsyon pero ginapahanomdoman kita nga we should not be corrupt ourselves. Laing na magwinakal kita nga dapat amoning himuon, dapat amoning pagbag-o, amoning pagkambyo, but deep within us, ara man kita sa sinaka sistema, gani sa subong.
Kung gusto naton magpanindugan, kayo hunta hampang kita pata sa aton nga pagpangabuhi. Di bala, Ma'am Cheryl, sa Lawaan Superstation? Lagad na Marili Desma, kabayad ka ng Petron, basin niya tato nga. Diri lang sa aton nga daan sa syudad kag sa probinsya. Muna challenge ko ba sa inyo? Bebe, kindly post sa inyo mga account sabi o consent ni Samon sa Spirit FM kaya aton nga kanon aton nga dululungan nga posting. Mangita kami taga hatag mo videos. Ambal ka mo di ini nga lugar. Usually basta projects ng gobyerno may na may ara na sa nga tarpaulin sila nga ginabutang pila budget tapos ano masugod sano matapos bebe kay daw damo naman nagapa picture kag naga video kag naga flex naga flaunt sa mga dingan ini sa mga proyekto nga wala matapos ang iban to may karsada ganin dinto man dinto karsada tong imbuho-buhoan blan nila. Ay kung buho-buhoan makakuha ka na dayon na sang imo initial nga billing. May mobilization ka na mo nagalili buho-buhoan lang kag bayaan. Hay karon kay ginbidyohan kag reklamo ginulian lang spalto ka. Tinunto ito. Be pagbulo video kamo da kay pasan nyo di sa aton nga page. Para nga aton nga ano nga tawag sina matipon naton kag butangan naton dapat kompleto ang data ha. Ara ang board nga ginabutang nila sa announcement la budget sano nagsugod sano tapos sano dapat matapos anong status sadya ni gag damo sinisang gina tagaliog gag. Munagid sa pag-umpisa pa lang sa ginatinira ang mga contractors nagasabat man sila ti paano namon ni hindi mag-amon ni kag ginaipit man kami hindi ka makakuha project kung hindi ka maghatag. Na lang, may katawag. Basi mambal ka mo nga may tawag sa akon nga maghipos na ko ha. May nagtawag sa ako nga may delivery ko to sa akon ng paobra. Mga utod, mga kalagad ka mga ka-best friends. Diyan mo na, iba ning ginatagaliog tukod kay managada yung balila kung may ma-prosecute di kag may madutlan sinay atribukaho ganitanan. Diyan nang ambal to sang mag-asawang kontrakto to sila nga ginaipit man kami kundi kami maghatag sini kisa gani advance pa way pagani kami kabiling advance nila parte kag cash na di ba wala na ya resibo wala na ya voucher nasulat lang namon na diya sa amon ledger kung sa amon ni voucher pero wala na sila pirma di ba sa paper bag na butang. Damo man tas nabatian kag paper bag, karton. Nato ganing karton sang noodles kuno. Balsang kilala ko, ang kilala niya ko nung nangin boss niya sa opisina. Filing ko, binet lang kidang ara. Pwede pa mabuksan bisan sino mabukas. Kunting ibanti, may mga kuan ko no, may mga bolt. Oh my God.
Pagbulos ni Miorisco sa City Hall sang Manila, liwat, kita yaman to sa opisina to. May bolt mga nakadako. Anong ba't silingon sinino? Sa mga masakit, mga masubo, ini nga mga realidad, mga kauturan, mga kalagad, mga ka-best friends, ang pahanumdom sa aton, hindi lang kita maghipos. Nangambal number 1 nga statement sa pastoral letter, be vigilant and be vocal. Vocal in the sense nga ginapanindugan naton ang kamatuoran. Hindi vocal nga daw gawalwal kada ka nagapang kondinar. Batuno naton kag sa hindi amo na ining sistema. But how or what should we do in order to correct the system? Naganing challenge ko sa inyo sa nagligad nga adlaw lingko, if we want change, that change should begin, no? Should begin magaumpisa halin sa aton, should flourish within us. Sa aton nga pagbalik, pabati naton ang buo, no? Ang bilog nga pastoral letter nga ginbasa sang Domingo. Lagad bing paki-ready sang may ang ginbasa ni gin-record ni Lagadril. Nabutangan na to sang ano? Nabutangan na sang bulo background. Namin na pagin nga agaling kay wala dapat ako ang aton nga kung may mga pictures kita or videos nga ibutang dapat kuan confirm ina nga mga nga mga bagay. Di tapos ang pictures kay videos ha. Ano lang ang kung sa Tagalog pa ang buod. Ang buod. Isang pastoral letter nga ginsulat ni Pablo Virgilio Cardinal David, obispo sang Caloocan, kag presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Pero antes na, no, good morning, anay sa Hani Karinderia, dira, baw kagapon, mabakal kami, hindi sila, pike guroton kwartay. Ma'am Annabel, pike bagura mong kwarta, hindi ka magbaton, perme. Alipay ang mga alipuris, kundi kagahapon, no, sang imo nga ginpadala, kay ang ginfokusan niya sa nga kon atensyon ang pinaisan nga pagod. Morning manda kay Sir Nino Morales. Ari lang di amon opisina pag amon stasyon pagsaka mo sa crossing seminary bla pagsulod mo sa gate ari kami di sa wala basi way nakatontol. Regards lang ko no ambal si mo abyan nga taga Dumalag. Mami mo. Nang mga pahanumdom sa aton nga ara dapat ang pagkambyo man sa aton nga kagalingon hindi lang nga sagad lang tawakal proti wala iya sa magkambyo sa aton kagalingon. Budlay man no magrambalin San Pablo gani dito pareho kita sang gong lang bala tunog lang pro halo ang tunog hawsyaw. Dapat kung may ginambal ti may ginahimo. Damang yung salamat kag good morning sa mga taga Maribert Corporation dito sa Inland Resort kag diri man sa ilan na narisari nga mga negosyo kapwerte kadamo. Damo nga salamat sa pagsuporta sa gihapon sa Spirit FM Rojas. Kag nang Lanyo Balay Duta o Konano padara ti JP Orleans Realty Development Corporation. Mapaseminar pa kami ni mga agent na lang taguray. Ligya na lang ta balay. Hindi parehas ang balay ni Kwan ni Sir Alvin dyan tabian nga bukbukon. Gabok na wala na unod no budlay na to kung sakwaton basi mahunlak na to. Kaya nung bibiyaw da kag kay Sir Ruben sa BY and Sons Trading. Good morning kag damog nga salamat sa gihapon sa padayon nga pagsuporta sa Archdiocese of Capiz. And of course, Cal's Poultry Supply. Ti kon manok ng Lanyo pa booking lang mo na manok, itlog,
Office nila sa Brotarlo Building dira sa may dating Albar Terminal. Sa mga ginanglanon sa inyong mga alaga, mga ayam, isang nagligad na istorya ko si Tommy kag si Teo, balkong ido, ang ido. Naglala sang ido, ayam gali, no? Sa mga dogs na ton kag cats. Dara namtang sa Barangay Lawaan, dara lapit sa may Rosor Plus, no? Capiz Prime Veterinary Services, no? Ano man ni sila? Home service sa inyong mga alaga kung wala kang mo chimpos pagdala sa ila. Pa home service sa diguro siya lagad benay. OG Coffee dara sa lapit sa kilid sang Suba, dara sa may street man, McKinley di ang main di patas ang street. Basta una dang likuan pag kung McKinley ka, halin ka sa tulay sa bagong lipunan San Roque, unang likuan sa wala muna na da OG Coffee. Sa kagapon, pagambal talones, kadlaw, kung do sobra lang hugyaw mo sang weekend, kagapala nakitlawas mo, panagang pakita di, pamanyos ni, mga sakit ulo, mga lain matsyag, dysmenorrhea, panagang di si alaga, adrenaline nga bligya, Pro sa to kabayad sa kingkwaan niya, dugay-dugay ubos na bligya niya. Kagod may mga pamilya kita nga nagataliwan ti sa nanarisari nga banwa na hamtang man ang Joel Memorial Homes. So mga lagad kag mga ka-best friends, sa aton nga pagbalik, no, aton nga pamatian ang sulat pastoral sang aton pinalangga nga presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, Cardinal Ambo David, sa iya nga pagsaysay kung ano mga dapat buluhaton sa aton nga pagpangatubang sang eksperyensya naton nga korupsyon diri sa pungsod Pilipinas. Magabalik ang simbahan nga nagapanglakaton sa aton nga pagpamati sa sining pastoral letter sang aton pinalangga nga presidente sang CBCP. Please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo ag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Sulat pastoral sang Catholic Bishops Conference of the Philippines ukon CPCP na hanungod sa korupsyon sa mga proyekto sa pagkontrol sang baha. Setyembre 8, 2025, kapistahan sang pagkatawo sang mahal nga Birhen Maria. Pagtakas gikan sa baha sang korupsyon. Padayuna ang pagluntad sang pagkamatarong kag katarungan. Kasubong sang suba nga wala nagamala. Amos Kapitulo 5 versikulo 24. Pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Ang Senado kag ang Kamara de Representantes nag-imbestigar karon sa korupsyon sa mga proyekto sa pagkontrol sang baha. Apang dapat naton pamangkuton, masaligan bala ini mga investigasyon kung naga-imbestigar katapo sa mga institusyon nga naulamid diri. Sino ang nagpasulod sini mga proyekto sa national budget bilang pork barrel, kabaylos sang pondo nga kuntani
para sa edukasyon, ikaayong lawas, kag mga programa sosyal. Ang baha sang korupsyon. Madugay na nga nabaluan sa mga tao ang sistema sang korupsyon sa mga proyekto sang gobyerno. Ginbuyagyag ini ni Senador Panfilo Lacson. Ang mga alkalde pareho nanday Benjamin Magalong kag Vico Soto nagkumpirma ng sistema sang pagpatong-patong sang komisyon nagakuha sang kaping 60% sang pondo sa proyekto. Wala na sa katunga ang nabilin para sa konstruksyon. Hindi makatilingala nga madamo sa mga palpak, substandard kag ginasulit-sulit kayo nga mga proyekto. Sang nagliligad nga mga hearings, mga kontratista lang ang ginhambalan nga mahiya naman kayo. Lakip na diri dapat ang mga kongresista, mga district engineers, mga auditor sang gobyerno, kag mga politiko. Upod na diri ang mga pribado nga mga kontratista, kag mga financier nga nagakonsabo sa sini nga racket. Nagatalom sa gihapon ang mga pulong ni Isaías nga propeta. Ang imo mga pangolo nga rebelde kag kaupdanan sang mga makawat. Nagabaton sila perme sing mga regalo kag hamham. Pero wala nila ginaapini ang mga ilo sa korte. Ukon nagapamati kung magpangayo sing tabang ang mga balo. Isaías Kapitulo 1, versikulo 23. Apang, ang matuod nga katarungan wala lamang nagatapos sa pagsilot. Nagapanawagan man ini sang restitusyon, ang pagbalik sa kabansang gobyerno sang gingkawat nga kwarta. Hindi manggidgani ini sila mag-imol kung ibalik nila ang ila gingkawat. Apang magapabilin nga imol ang pungsod kung hindi mabalik ang mga pondo. Hindi ini personal nga pagtimalos, kundi pagbalik sang gingkawat. Agod nga mga tawo makabenepisyo gikan sa kwarta nga para kuntani sa ila kaayuhan. Lampas sa survival politics. Ang nag-viral nga pagpamalandong sang isa ka Filipina nga digital strategist kag behavioral psychologist nga si Kia Alvarez Abrera nagapahanumdum sa aton. Ang korupsyon nagamadinalagon, hindi lang bangod sa mayara sa pwesto nga wala sing huya. Nagapadayon ini bangod sang isa kasahi sang pamulitika nga ginatawag survival politics, nga nagatulod sa mga imol nga pasalamatan kag padyaan ang sinuman nga madasig maghatag sang ayuda. Bangod para sa ila, madugay pa nila maagom ang mga ginapangako sini. Ginagamit ang politika nga nagasalig sa palakas-lakas, ang utang na kabalaslan kag pakikisama. Ginhimo sa mga pamilya sa politika nga may dinastiya kag disinformation nga mangin normal ang kagarukan. Apang mas mataas ang panawag sa aton ni Kristo. Ako iya nagkari, agud may kabuhi sila. Ang kabuhi sa iya kabuganaan. Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Ang paglikaw indi tani mangin kinaandan sang aton pamulitika. Pangayoon naton nga dapat may manabat. May madasig nga mga pag-audit, nagakabagay nga mga silot, kag makita kag mabusisi sang mga tawo. Ang pagbag-o dapat man magsugod sa aton. Sa tagsa kation nga nigalikaw kita sa pagsugid sang matuod, kag abusaran ang palakas-lakas sang koneksyon. Ginapasugtan naton ang binilyon nga pagpangawat sa pondo sang gobyerno. Si San Pablo naglaygay sa aton.
Indi kamo magsunod sa mga pagginawi sa mga tawo sa sini nga kalibutan. Kundi itugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa Dios, agud nga iya kamo bag-uhon, paagi sa bug-os nga pagbaylo sang inyo panghuna-huna. Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Kagbangod ang pagpanibag-o nag-ugat sa sadsaran nga mga prinsipyo sang pagkatawo. Dapat madihon ang mga pamatan-on sa maayo nga pamatasan. Ang pagtudlo sang GMRC o kung maayo nga pamatasan kag husto nga pagginawi, isa ka mas temprano nga paagi sa pagdihon sa mga konsensya sa mga kabataan. Suno sa ginpahanumdum sa aton ni Robert Fulghum sa iya libro na All I Really Need to Know I Learned in Kindergarten. Ang pinaka-importante nga mga leksyon sa kabuhi amuyad tong pinakasimple. Magpaambit, mangin patas nga wala nagadinaya, tinlui ang imo kalat, indi pagkuhaa ang indi imo kag iban pa. Ining simple nga mga pamatasan kung itudlo sa mga kabataan, mangin sadsaran sang isa ka kultura nga nagapamatok kag nagabato sa korupsyon. Isa ka panawagan sa paghulag, ilabi na para sa mga pamatan-on. Kasubong sang gipangako sa mga lideres sa mga negosyante sa ilang nga pahayag, dapat manabatsing palarehas ang mga opisyales sang gobyerno kag ang mga kontraktor. Hindi bastante ang pag-blacklist lang. Ang pagkonsabo sa korupsyon, isa ka krimen kag dapat silutan. Sa inyo nga mga pamatan-on, yara sa inyo ang yabi sang isa ka bag-o nga kultura. Nagakabuhi kamo sa digital world, kung saan nagabanggianay adlaw-adlaw ang kamatuoran kag kabutigan. Gamita ang inyo mga plataporma, hindi lamang para sa pagpabutyag sang kaakig, kundi para sa pagbantay. Ibuyagyag ang inhustisya, ipaambit ang kamatuoran, magpangayo sa mga reforma. Kabigon naton liwat nga makahuluya ang korupsyon. Mga konkreto nga mga tika nga dapat naton himuon sing ululupod. Hindi lang ini paghangkat para sa gobyerno, negosyo o kun mga kontratista. Para ini sa aton tanan, lakip ang simbahan. Masami makita nga napaslawan, paagi man sa paghipos, paagi sa pagtugot sa kagarukan sa aton kaugalingon mga kaupdanan, ukon sa indi pagpakita sang matutom nga huwaran. Gani, ini nga panawagan nagasugod gid sa aton. Bilang isa ka banwa sang Dios, ululupod kita sa sini nga mga tikang. Una, mangin mabinantayon kag maghambal. Indi naton pagtugutan nga mapatay na lang sang pagkamanhid ang aton kaakig sa kagarukan. Ikadua, balibaran naton ang pamulitika nga nagasalig sa palakas-lakas. Hindi naton pag-ibaligya ang aton boto, kabaylo sang pabor. Magpangayo kita sa integridad sa mga lideres. Ikatatlo, ikabuhi ang pagkamatutom adlaw-adlaw. Nagasugod ang integridad sa magagmay nga mga butang, sa pamilya, buluthuan, trabaho kag barangay. Ikaapat, mag-organisar sa mga katilingban sang kamatuoran, magpaambit sang tama nga impormasyon, batuan ang disinformation, kag suportahan ang accountability. Ikalima, magpasakop sa mga inisyatibo sibiko kag iya sang simbahan. Magpasakop sa mga hublag para sa maayo nga pagdumala.
hustisya pang ekolohiya, kag pagbag-o sang sosyedad. Ika-anom, suportahan ang hagna para sa hilway nga investigasyon. Magpanawagan kita para sa isa ka hilway nga komite nga magausisa sang korupsyon sa flood control kag sa iban pa nga mga insertions sa national budget. Pangayuon ang hustisya, hindi pag-ibaliwala sa kasuguan. Itulod naton ang pagpasaka sa mga kaso kriminal batok sa sistematiko nga pagpangawat sang pondo sang gobyerno. Ikawalo, manginhuwaran sa simbahan. Ipaluntad sa aton mga institusyon sa simbahan, mga dioceses, parokya, katoliko nga mga bulutuan, kag iban pa, ang transparency kag accountability ukon bukas nga mausisa ang mga transaksyon kag mapanabat ang mga responsable kung may korupsyon kag mapun-an ang anuman nga kakulangan. Kag ikasyam, magkabuhi sing simple, hindi sing magastos. Sa aton mga lideres sa gobyerno, negosyo kag simbahan, nagapanawagan kami, bayaan ang luho kag pinagusto nga paggastos sang kwarta. Magkabuhi sing simple nga may paghiliusa sa mga imol. Sa katapusan, kung nagbaha bangod ginakawat ang pondo sang gobyerno, ang mas malala nga baha amo ang dulot sang kagarukan nga nagalumos sang palaabuton sang aton pungsod. Apang ang Dios nagsaad, kung mag-agi ka sa madalom nga tubig, magaupod ako sa imo. Isaías Kapitulo 43, versikulo 2. Ululupod kita nga magtakas sa mga baha sang kagarukan. Ipakigbato naton nga mag-ilig pareho sang tubig ang hustisya sa aton pungsod. Patindugon naton liwat ang aton pungsod sa kamatuuran, katarungan, kag kaayuhan sang tanan. Para sa konferensya sang mga Katoliko nga mga obispo sa Pilipinas, ginlagdaan Pablo Virgilio Cardinal David, obispo sang Caloocan, kag presidente sang CBCP. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Nabatian naton mga kalagad ang sulat pastoral sang aton pinalangga nga presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines, the person of Pablo Virgilio Cardinal David, obispo sang Caloocan. Ara ang challenge ang pagpanghangkat sa aton sa pagpakibato, no? Be vigilant and be vocal. Pero dapat ang imong nga impormasyon nga nabaton kag natindogan tama nga impormasyon, hindi fake news.
Ang inabunggo tayo sa kagarok nga sistema, gani dapat armado kita sang kamatuuran. Araman ng assurance, ang Ginoo magaupod ti kondalom kuno tubi, magaupod gid siya sa pagpanglakaton sa aton. Di lamang ini-isyo sang flood control, di lamang ini-isyo sang mga proyekto nga wala ginobra sang maayo o kon ibang gani ti alimunaw lang gid. Damong dala sini, isa pa lang ni. Ti kon mag-awas ang tubig sa suba kag o kon mga drainage kag magbaha ti malatian naton health naman ang aton issue. Banan pa bing budget sa health. Kung gabahat hindi ka magka-eskwela, gagalom pa lang gani pangayo na estudyante suspension sa klase. Yung malasakit ka o leptospirosis, damo nagakamatay. May tubi, stagnant water, istaran man sang lamok. Dengue naman, dengue, malaria, etc. Di ko may ko nga ton palibot, damo man nga halit sa aton ikayong lawas. Kani mga utod, hindi lamang ni problema sa flood control. Problema ini isang pangkabilogan. Ng balblan nilang damay-damay tanan. Kaya batian naton ang mensahe sa aton mga kaobispohanan. And days from now, kung makita ka din naton, sige na ang mga pag-rally sa aton nga mga kauturan. Sige na ang mga movements para sa pagpakita sa aton nga batok sa korupsyon sa aton nga pungsod. Di nagapasalig man ang aton presidente, bisan sino pa kuno ang igoon sini. Bisan pakaisaya pa kuno, wala siyang sasantuhin. Bot kung mapati kita na. Pero we give him the benefit of the doubt. Di sang una, na-flex kag na-flaunt to sa mga nepo babies ang ilang manggad kag mga propiedad to. Ang bag to, pitag pila to, ang presyo, sobra 2 milyon. Nga bayo tong t-shirt plan to, tag 68,000. Ano to? Grabe nga mga presyo. Sapatos, kamalmahal. Ay mga gumangkon kag kabataan to sa mga contractors nga nagapangalipay sa kwarta sang kinitaan. Siguro sobrang kita sa mga proyekto sa ilang pamilya. Gangan man sang isa ka senador, silang niya, kung pamilya ko man siyang may salabton sini. Dapat silang makulong. Daw, edi wow. Kalagad ka mga ka-best friend, no? Daw, amo nang aton nga dapat kikita magpanindugan. Nga sa landira aton nga programa subong adlaw sang Martes, Setyembre 16, 2025. Sa ngalan sang atong pinalanggang Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico kag sa mga suki naton nga mga tagpalamati na sa nanari-sari nga kabanwahanan and of course sa mga malapit naton nga probinsya. Kalipatan ko pero may mag-greet ang mga taga Kalinog, taga Banate, taga Carles, Tansya, kag Balasan nga nagaupod man sa aton programa. May taga Batan man kag taga Altabas nga nagapamati sa aton. Damo nga salamat, no, kung nakaabot dira sa inyong Spirit FM. Labi na nga na sentro nga aton pagpangalagad sa aton Kristiyano nga pagtuluhan at the same time ang aton nga paghakos sa padawagan sa aton Ginoo. Titanan kita may misyon sa pagpakigbato para sa kamatuoran. Of course, aton nga technical director, technical partner naton sa Bungaga, Lagad Mingming Wego.
kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo sa pagserbisyo sa tawo. Father Mark Granflor, mayad nga aga sa tuntanan, kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo ag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton.